Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time. Alauna 27. Ang oras ginadulong sa inyo sang
Mayong hapon na naman sa itong mga palangga ng mga itong palamati. Welcome sa itong pagpangalagad sa karon nga hapon sa Palitan Tunad versus My Life. Biyernes karon nga adlaw. And thank God, it's Friday. Piling nila TGIF na naman, Tita Wilma. But anyway, okay lang. Ang atong man pagpangamusta sa inyo tanay, karon nga adlaw Agosto 21, tuig 2020. Si non-working holiday, di ba? Non-working holiday, ang mga empleyado sa gobyerno, ang iban man sa mga pribado, wala assign sa trabaho sa karon. Pero iba na ito ng mga kauturan, kaya syempre, ang sa mga ospital, na ngayon, kinahanglan niya nga mga ahensya sa gobyerno, ara nagatrabaho, upod man kita. Nga magalingaw ka, mga serbisyo sa inyo sa karon nga hapon, kay karon nga adlaw Agosto 21. Ano gani dito, Wilma? Inom amo ni makabig na ito nga makasaysayan, ba? Makasaysayan nga adlaw. Ang adlaw sa nga pagkapatay. Ni Benigno Ninoy Aquino Jr. Diba? Sa madumduman, kung si Vice President Lene Robredo pa, baka makasaysay nga kontribusyon ni Benigno Ninoy Aquino Jr. karon nga adlaw Biyernes sa iya pagpakig-away para sa kasilwayan kag demokrasya sa panahon nga sa diin naputos sang diktadorya nga itong sa nipungsod. Bagay sunod sa iyang daw nasulit subong. Any reaction? Hindi na Tito Wilma, siling ni Vice President Lene Robredo, we remember why he was killed. For speaking the truth to power. For believing that we deserve better as people. Naman niya. Ginpatay siya sa paglaom. Kag siyempre, nagpakita sang iya kaisog na sa din naghalad sang iya kabuhi sa sina iya nga paglaom para sa pamuluyong Pilipinas. Madumduman, 21st day of August 1983, sang ginlutan si Ninoy Aquino. Kabalo kita, anay man siya ng senador na ginlutan siya antes nagtupa yang iya sini o kung maglapak ang iya sa mga tiil sa tarmac sa Manila International Airport. Matapos nga nagbalik siya din sa Pilipinas from exile. Di ba yung exile to siya sa Estados Unidos? 2 years after nga ginbawi na ni Anay President Ferdinand Marcos, Anay President Ferdinand Edwin Marcos Sr. ang martial law. Kaya kilala gid si Ninoy that time nga kritiko ni Marcos. Si madumduman ginaresto si Ninoy sa September 1972 sa mga aligasyon nga himo-himo lang suno sa ang kaso sang subversyon kag pagpatay. Kag nanging inspirasyon ang iya kamatayon sa malaknagon nga pag-ibwal na pag-alsa sa nga bugos halos na pungsod. Diba? Dito naguluwa ang mga tao sa dalanon. Bagay naman nga nagdagsa ang liniboy-libo sa mga tao sa mga dalanon para sa pagsinggitan sa pagpahalin sa pwesto that time kay Marcos, and that was 1986. Kag nagbulos bilang presidente, amo ang iya sini asawa nga si Corazon Aquino, si Tita Cory, di ba? Naging presidente man ang iya bata nga si Noynoy, si Benigno Aquino III. Kaya ang hambal pagani ni Robredo. Yet today, as we endure yet another dark night, we draw inspiration from Ninoy's story. Nagahugot niya sa kasaysayan nga nahimo ni Ninoy. Kaya from his courage, from his steadfast faith in our people, from his heroism. Instead nga mahadlok ang hambal ni Robredo, mas nga nag-iisog kita.
imbis nga mag-surrender, nga mag-ampo, kinahanglan niya mag-isa kag manindugan ang tagsa ka Pilipino. Okay, mana siya. Ina mga reaction, mensahe sa atong Vice Presidente sa tungtod, pero kung lang taon subong mo ang atong sitwasyon sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan, tungod sa ginapangatubang nato niya COVID-19 pandemic. Di ba mga senior citizen, kamusta mo do Biyernes? Gid bala Tita, we? Mo na naman. Gaya no holiday, hindi sa aton dira mga kauturan, siyempre kaina sa nga kanang adlaw, di ba? So subong nagalu-yambi naman siya ay mo. Pero kaina kadami sang temperatura nga ito na ba siya guys? Mabugnaw, di ba? Subong magulpi lang yung nag-init, nagtagisi. Siling to gani isang isa sa gwa. Doon nagpitik, balataan akong ulo. Nga daw, doon gulpi lang yan nga nag-init. Man, kamuda ha, hinahinay, halong-halong ka po mga seniors ha. Ato nila mga elders, wala sang malayo sa pagpanumdom, okay? Ato man nila mga kabataan, again, halin sa mga ginikanan. Ang pagpanumdom sa inyo, sa mga dapat ninyo himuon, kaglikawan, hindi dapat paghimuon para makalikaw kita kang maging safety kita. Please, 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 huwag na tayo mahimo. Sulit-sulit na lang din kita, alaw-alaw ni tayo ha? Kung wala man lang kahimuon sa gwa, kung hindi man din importante, mas better dira na lang kita sa itong sulod balay, di ba? Kung wala ka mo na himuon, kasi ang mga kalingawan nyo, wala man sa inyo mga kamot, okay na lang. Bisan magpasaway ka mo sa sulod balay, okay na lang ang inyong, at least safe ka mo. At sa kundiin ka mo magkadto nga bahin sa kalibutan, wala ka mo kabalo o pod nyo, may storya nyo, year na gali. Amo na makabig na natin na sensitive ang aton palibot pa karon. Ayo, o mga anak. Kaya naman tingin hapon gani sa extended modified general community quarantine. Tandaan nyo gidi na, ang curfew, tuman man kita sina, ang lantawon bala naton ang aton nga mga opisyal sa gobyerno diri sa Dagbanwa sa Bacolod nagalibog ang ulo kanunong dapat himuon subing siya sa Negros Occidental halos tanan kay nahimo naman nila kag ang aton sini nga mga frontliners ilabi ng aton mga medical personnel aton mga doctors ay sa araw okay nagliwat naman ang ila sini pangabay nga ipaidalom gid sa ECQ ang Bacolod. Inang pangabay nila i-refer pa niya sa aton alkalde, siyempre, sa IITF sa national. Iniya, may share ko gamay ng gid sa tuod ni. Ang friends sang akon sa ni tuod ni siya tawa, di ba kagabi lang ni natabo. Ang magulang sang friends sang asawa sa hinablos ko na nangayo bulig sa iya na kung din pwede kuno karanda oxygen tank kay iya magulang ining nag-experience sa shortness of breath hindi sa ginawa nagakabot niya sa ginhawa gindala nila sa isa ka hospital doon sa Bacolod wala din baton no ginbalibaran kay wala na kung lugar tinangita sila tangki ulihiyan na lang ko na dumduman sinangita siya nagbulig man siya. Ahay. Kasubo. Limbawian sang kabuki ang magulang. Sang friend sang akon at ang asawa sang hinablos. Yung karon mo, amo na subong mga anak, inaiya hindi na himo-imo ni Tita Wilma ang istorya, tuod na gid na iya. Na? Nakatulong luha ko kay nga, mas nahimo pa man nga mandisponiran pero wala mahingagaw. What if kung sa inyo sitwasyon? Atong actual na sitwasyon sa atong pamilya. Amo na, hindi na ito magulas pa sa kung ano nga bagay na makapamuklap kag makapareact sa ato sa kay isa ganyan, inatungod sila, makahingo ka drastic move, di ba? Sa iban, na why na kimong pamilya? Pilibion, why choice? Pasalamat kita. Nga ang atong sa mga frontliners, especially nga atong mga doctors, mga nurses, mga medical staff, mga frontliners and backliners pa dayon iya. Ramda pangabayin gani sila sang break. Kaya kapit-kapit man para sa ilaw mo. Muna sa aton, hambal na to, sunod lang kita sang mga bagay na
gamay na gani ang mga bagay nga makakontribute kita mo para mapahagan-hagan ang paglaptas ng virus. Sige lang ni Tita, ito malabo naman ikaw ng litaniyaya mo, pero tituod din man na, no? Amo lang na iya mahimo, takay kita simple lang gid, nga pumuluyo. Wala kita ikasarang na ibato sa sining virus na ini, kundi ang paghalong. Ang paghalong nga pagsunod sa mga ginapatuman sa aton, kag ang pagpanamayo. Kan man tuman kasakit, kung isa sa atong pamilya ang matapikan kini, diba? Mahulak pa ta. Huwag naman sinibunggo mo ulo, sinding bunggo mo. Pero kaya mo gidman na mo, di ba tawe? Ang paghinulsol sa ulihi, kuno mo, ay, mga anak ka mo. Ay, no. Pero, kani, nga nagasunod. Kani, sa kutob sa nagaupod sa itong sa sininga hapon, padayon kita iya sa pagpangamuyo. Nga ining mga ano tawag natin sa inyo, wala naman ka term nga igamit pa, kaya nakambal na natin, ulo, matindi na, nagpabungol-bungol, nga hindi man bungol, ano pagbidahimuoy natin sa inyo? Ha? Mga muyo na lang kami, nga kabay masanagan man inyo pamansaron, mabuksan ina mga pampensar ninyo kag mga balaysyagon, nga magpahimunong kamo sa inyo balay, kung wala kamo himuon, ka maghalong di man, kung magwa kamo sa inyo sa kapahimuon. Oo, ano na tayo, sa mga nagapamangkot na yun, ikaw matulon man ng tika, ta? Gabay lang na representatives, miha sa matata, hindi ba mga seniors? Okay lang natin doon. Anyway, sa mga nagapamangkot sa aton, kung saan o pamalit ang moratorium sa pagbabalik sa aton mga kauturan, mga LSIs, mga locally stranded individuals, buwas na mo, di ba tawe? Buwas, mag-umpisa na, aram mo naman ang balantayan, pakaghalalungan, taka hindi taman yun sila, iya masiling hindi ka na sila magbatunon, di pwede mo kadugo na ton sila, tagadiriman sila sa aton, anong ta? Kung nagkatuto sila sa mga lugar, nasa din, na dito sila na stranded, alang hindi na natin pababalik kung diri sa aton lugar, kaya tagadiri sila, no? Buwas, amo ng balantayan na to, no? August 22, amo ng pag-list kung pagkakat sa moratorium na nagadumili sang pagpasulod sa mga LSI dali sa Sudad ng Bacolod. Ha? Kung may ara man sa aton pamilya, buligan naton sila. Buligan naton sila, kagpa-insilikon man naton sila. Di ba na Tita Wilma? Okay, tama na gani. Ay pasalamat ang iban dali, mga health professionals naton yung pasugta na yung makagwa sa aton pungsod. Kaya tinaman ang gin-announce ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang natungod niya sa tanan ng mga health professionals. Nga, after ang kasugtan ng galitawi, ang mga health workers na nga may overseas employment certificate halin sa Philippine Overseas Employment Administration ng POEA kag ina-verified employment contract halin pa sa March 8, 2020. Amo lang na sila ang pahanugutan nga makagwa sa pungsod nga aton mga health professionals kay ginakulang gid kita iya diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Isa pa ko nga nasiklatan. Ang mga balaligyaan, ang mga nagabaligya sa mga beauty products, tandaan nyo na mga mahilig na mabakal ha, sa mga beauty products, nga may tag nga Manila Province of China, sabi nyo, ipasira na. Pero dito pa lang na iya sa Manila. Mando ina sa alkalde dito sa Metro Manila. Pero, sa nahambal na iya, pahinugutan nyo bala nga ang isa ka lugar especially ang eton kapital nga lugar sa pungsod ang probinsya sa ang Manila City or Manila, tawgon nga probinsya sa China. Isa sa mga probinsya sa China. Bot lamang dili. Abot na. Mamo ka na. Abot tawe. Okay, monitor lang kita permi ha sa update sa nga itong mga kauturan sa COVID-19. Ang mga infected. Kaya sa bugos nga kalibutan, sila na to Tita Wilma, almost 23 million na mga kay it's 22,860,184. Diba? Yes. Ang dali naman sa bugos ng Pilipinas, kabugusan,
178,023 kay tinadugangan kahapon sa 4,339 amo ng bag-o nga mga kaso. Kag syempre diri sa probinsya just 19 nagdugang kahapon. So may ara na kita ka confirmed cases. 893. Kag sa siyudad naman sa Bacolod, nagdugang kahapon sa Siyam. So may suma total na kita iya nga 613 ka mga kaso signs. Coronavirus disease or COVID-19. Pero dalagan na sa panahon tawi, hindi ko ginipag-untatan basta hindi namin dalagan sa ngayon panahon. Sa karon nagamatamat na forma isa naman ka panibag-o nga bagyo sa bahin sang aminhan na sidlagan nga bahin sang Pilipinas. Na kag ini posible maging tropical depression pinaka-early karon sa siniya nga adlaw August 21. Kag sa latest update sang State Weather Bureau sa ina alas 4 sang kagahon nasiplatan ining low pressure area or LPA sa 210 kilometro sidlangan nga bahin sa Apari Cagayan. Kaya hambal sa pag-asa weather specialist na si Benson F. Pareha, kaling niya nagapabilin nga dako ang tsansa nga may isa siya ka mahuyang nga bagyo. Okay, salamat. No? Ang among LTA, sa iya, paglabot either sini nga hapon o kagabiyon or buwas, hatagan ina siya sa ngalan nga igni. Kung mangin bagyo na gid siya, tawagon siya nga igni, kag si igni nga na mangin ikasyam nga bagyo sa karon nga tuig. Pero ang hambal naman ni Espahera, sila ginasagigan nga amat-amat ini nga padulong or ang iya sinidadireksyon is northward, no, pa aninhan pagkadto dito sa sidlangan sa Babuyan Group of Islands. Kag sa siniya nga hapon tubtub karon sa kagabihon mas pagid siya nga magapadayon sa pagpanglakato niya sa bahin sang sidlangan sang Batanes. Magapabilin sa Philippine Area of Responsibility ining LPA tubtob Domingo sa diin posible magapabaskog ini siya, na dito iya sa Domingo. Yes, magabaskog pag ini siya. Siyempre makapabaskog sini sa iya dugang ang hangin habagat diri sa aton nga bisan hindi makaapekto direkta sa aton sinipungsod. Mamatsyagan siyempre ang southwest monsoon o manang habagat sa dako nga bahin sang Luzon. Bagay nga magadulot naman sa pagulan-ulan, ilabi na sa nakatundan nga bahin sang Pilipinas. Diri sa itong sa Western Visayas, may pagulugalong tugto magalumon nga may panalagsaman nga pagpanalitik ag pagtupaiyak ng silan. Okay? Yes, Tita Wilma, alauna 50 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay dira. Ang aton matahong nga lalantunon nga galingaw sa inyo karon nga hapon halin kay Rick Manrique.
ko, syempre, para man sa itong sa mga palangga nga pamati kay nagapun kay Tito Wilma karon sa ilatag sa ka mga chances sa radio. Syempre, 684 kilohertz na Tito Kag sa mga nagapun man sa itong sa Facebook Live. Ha? Tapos man lang dira, ako na ang inyong mga cellphone or kung ano man yung mga gadgets, kung open ang inyong Facebook account, search nyo lang, Action Radio Bacolod. Ara din ang mga bago natin ng mga balita updated nga nagkakatabot sa syudad, probinsya kag sa bugos natin nga pungso. Dalag po nga mga balita sa bugos ng kalibutan. Kag ara man nga iton mga live programs mo dara. So, of the night kita, no? Tugtog technology stress. Kag sa amo naman website, pwede man. Search nyo lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ara din ang mga balita namon tanan. Kag magluwas na Tita Wilma, pwede makamodera, pwede nyo man maklik ang live. Kaya na sa ibang kita gyapon. Kag syempre, sa mga mahilig naman niyan sa YouTube, kung nara ka mo sa YouTube, search nyo lang, kag i-click ang Action Radio Bacolod. Okay? Yes, Tita Wilma, so relax na nga na idera, ha? Sa ito na mga palangga, mga tagpalamati, pero sa mga nagakininglan man, sa mga preska, sa mga mataong nga bula, syempre, Okay, sa ato na rin ay mga kauturan sa ato mga palanggang mga tagpalamatingan nga po sa aton sa Facebook Live. Ara. Mayong hapon lang dira sa inyo panamyawon ta kamota. Miss Heaven, mayong hapon this way, mayong hapon get. Thank you. Kay Hover Pistanyo, mayong hapon Tito Weng. Ada man nagkaupod sa aton live na live, si Nining Malu, si Toto Larry, mayong hapon lang dira sa inyo. Enjoy lang ka muna sa inyo. Ginakalingawan Kay Inday Jean also said, good afternoon, Tita Wet monitoring. Thank you, kid. Kag, kay Annalyn Arante, dira sa may, di ka mo, Quezon City. Yes, kumusta lang po kayo dyan? Mag-ingat po kayo, buong pamilya. Regards na lang, kumusta na lang na sa Tenera. Good PM, Tito Wemper. Shout out lang sa Batch 78, Sangla Castiliana. Thanks God. Okay, and keep safe. And God bless. Sukenyo. May damo gid nga salamat sa imo. Jen Valiente, mayong hapon Tito Wilma. Kag hello to all members of Energy Fans Club, especially to the following. Nag-member ka na nagalida Jen Osuser. O sa tanan nga members ng Energy Fans Club, kay Dennis Richard Tiboroja, kay Ray Chantan Villalon, kay Christine Minyas Villalobos, yes, of course, kay Eden Aboso, kay Doral Cabato. Thanks, Tito We. Okay, man. Good afternoon, Tito Wams. Keep safe. God bless always. Vicky Zamora Fuentes, kay Miss Margie Haniva March. Thank you. Good afternoon. Good afternoon sa This Is My Life, kay Action Tito Wilma. Happy weekend sa imo ta. Be safe. Alex Fuentes. I'm watching. So, batchmate, Hinidi Lucandis, good afternoon. Kay Sis J. Sanyang, na? Sis Sanyang, kamusta na ikaw dira? Na? Halong-halong gid para hindi mabuhinan ang beauty. Ang beauty. Kinanglan gid. And, syempre, let's keep on praying para sa atong tanan. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good afternoon. Salamat gid. Kag di naman sa Concepcion, Iloilo, no? Sa Iladanday, Juden Arante Asong sa bugos mga pamilya kay tiyay nila sa mga utod mo dira tanan-tanan gid. Please greet Kagawad Eddie Lavadia o Barangay Tangob on his birthday today. Thanks a lot. Keep safe. God bless you and keep you. Yes, Ma'am Elizabeth.
Dungan sila gali birthday ni Councilor Elsie Familiaran. Gine Sugon, salamat gid. Imbong Dio Campo, Tita Wilma, monitor lang kami di sa may maaw. Okay gid. Mayong hapon, Tita Wilma, paliw tamyaw sa akon Mama Lani, Daddy Ben, ang Tita Paul kagay Lula Patricia sa inayawan, amo man sa akon amiga Rayan, kay family mahinay sa Kabangkalan. Salamat gid. Liza Diaz. Tuto Dennis Richard Tiboroma. Ba nag-reply gid siya kay Inday Chino. So, sir, take care, mom. God bless. Kamo man. Ibop or Bobby Zunong. The Wilma, grabe di init sa Talisay. Just monitoring. Then, kita mo ga-react sila kay diri sa among mabatsyagan man amon ang kainiton. Halunggid. Good PM, Tita We. Monitor lang niya. Jose Mukal Turilla. Speaking of Talisay, kay Bertsan, sa bugos mo nga pamilya mayong hapon lang dira. Action, Ma'am Wilma, good afternoon from Felix Mactulas Villatura. Mamel Teresa Ferrer, yes, mayong hapon man sa imo. Virginia San Antonio Olpinda. Hello, Action Tito We. Sa gihapon, always watching man Japon diri sa may Celine Homes. Takong imo dress bagay sa imo Tito We. Keep safe lang gid ng God bless. Salamat gid. Okay. Enough na balikan lang kamukha ni Tita Wilma, okay? Yes. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya,
kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang akong tagpadala sa iya problema sa karon nga hapon, lalaki ini siya, no? Taga Kabangkalan City. Pero hindi siya maluyag nga magtaon man naton siyempre nga FB account, kag ihinago lang naton siya sa ngalan nga Mario. Ang mensahe ni Mario nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga mga nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa tanan nga nagaupod sa FB Live. Tita Wilma, bisan ara sa akon FB nagatanaw, pero ang akon radio naga-on din na iya. Kag pareho man sa mga nagapadala sa ila istorya, nagka-interest man ako na ipadala ang akon ginaproblema subong. Antes ko man suguran, tawgalan ako kay Mario. 35 years old. Isa ako kabyudo subong. Tungod sa isa kahitabo nga dawala ko gid kinapaabot. 2 years ago na ako sangging kasal sa babae nga palangga ugid kaayo. Si Mercy, ang akon una nga nobya, gagin palangga ugid sang bugos sa akon balatsyagon. Si Mercy, Tita Wilma, may ikasarang sa pangabuhi ang pamilya. Samtang ako naman, ordinaryo lang din ang pagpangabuhi diri sa among lugar. Halin sang napatay siya, wala na ako nagapamensar nga magpangaluyag pa sa iban nga babae. Nakadlok ako nga matabuli kontraman sa amon pagpakasal ang iya ginikanan. Tungod, ordinaryo lang ako nga empleyado sa gobyerno. Tita Wilma, abi mo kada gabi, halos madamguhan ko ang haya, udoro, no? Ang haya ni Mercy. Kaginatulog ko gid siya. Ginahimutaran ko siya. Samtang, ara man ang iya mga ginikanan nga nagatulog sa akon sa masakit. Kung magbungsaw na gani ako, hindi na ako liwat makatulog pa. Kadako sang giniwang sang lawas ko, tungod kulang ako sa pahuwan. Ina ang problema ko, Tita Wilma. Kabay nga mabuligan mo man ako, pagi sa imo advice, kung ano ang mayo ko nga himuon sa akong sitwasyon. Diri lang kutom, ang nagatahod, Mario. Okay? Sa itong pagpadala sang sulat nga nagpatawag kay Mario, sa imo Mario, salamat, mayong hapon, kag doanugid kadako sa ginhugos ng lawas. Abi, tulok sa espiyo, tulukan kaugalingon mo sa espiyo. Kung ano ang kinalain sang imo kaugalingon, sang upod mo pa si Mercy, kag ang imo itsura subong. Kag maghagay ka hibubunot. Abi mo bala, Mario, tugtog, hindi ka mag-untat sa pagbasol sa kaugalingon mo, tungod sa naabtan sa asawa mo, nadula siya, tungod sa kahimuan mo. Ay, normal na yan sa mag-asawa. Kag siyempre, natabo man nila, ay hugot man niya, naging tugyan ng iya kaugalingon sa imo, di ba na? Ay, nga mga anak ka mo.
Kung hindi ka magunta sa pagbasol sa kaugalingon mo, ay, bisitahan niya gadi ka permi. Kag siyempre magapakita gid siya permi sa imo dalamguhanon. Kay sa bugos nga adlaw siya ang unod sa balatsagon kag paminsaron mo. Kasi siyempre bangunguton kag ginaiya to. Ang pamangkot ko lang na basulon mong kaugalingon mo. Tuwad nagbusong siya ti exotic. Nagsala, wala pag-develop sa baby, wala sa gusto nga lugar, di ba? Nan, hindi mo pagmasulo ng kaugalingon mo. Kaya nga, hindi ya isa ka krimen ang ginahimo sa mag-asawa. Kag hindi isa ka krimen. Kanya nanging topic ang pagbusong niya. Ay, ano na, bunga sana. Masiling natin iya ina tungod sa abnormalities man sa iya sinilawas. Ang na iya nga daan sa lawas niya, hindi mo na iya gusto. Why ka di kagustuhanan ng baby? Let's say, kung magbusong din man siya, pero iya ma-develop sa sala nga lugar. Accidentally, sa wala mo man ginapaabot, wala mo din gusto ang tanan. Gani Mario, ba't unon mo ang tanan? Dula ka sa pensar mo, ungsi sa subo, ang pagkinulsul, kag ang pagbasol sa imo kaugalingon. Kay nga asang nagpakasal ka mo, ara na kamo sa husto nga, ara na kamo sa husto nga edad. Naka-intendi ka mo, desisyon ninyo nga duha na magpakasal, kag mag-upod, kag para magkatukod ka mo sa kaugalingon ninyo nga pamilya. Kag wala sang kinamatarong ang iya mga ginikanan sa pagkontra, sa pagpamatok sang inyo desisyon, sang iya desisyon. Ginikanan man sila pero gusto ya sang bata nila nga magpamana sa imo, wala sila sang mahimo kay tiara sa husto na iya nga edad. Si Mercy, di ba? Kag isang pag-isang rason kung nga, isa pa kay Tita Wi, lagi nga pagpanumdom, no? Pagpaminsaron na. Isa pang rason kung nga nagabalik-balik ang malain mo nga dalamguhanon, kaya ginapamensar mo, nga ginasuknaan ka sa mga ginikanan sa asawa mo, sa natabo sa ilabang pa. Ara na nadato mo, basta gani ginapamensar mo isa kabagay, at sa katalugon mo, ara pa na dulaan nga siya. Dulaan ay inagabagay. Kaya hindi magdugay, maamat-amat na mala na siya dula, hindi ka na bisitahan, pabalik-balik silang bangungot na ina. Kung nagabalik-balik ina, kag nakahatag na hindi namin nga resulta sa imulawas, so magpangamuyo ka. Magpangamuyo ka, kag magpangayamuyuan mo man ang kalag sang asawa mo, kalag ni Mercy, nga magpakalunong sa iya na hamtangan. Kag kung pwede pa lang, gusto-tuyan niya ikaw sa imo pagpangabuhi kay siya mismo, di ba? Makita naton kag aton man naintindihan sa imo diri sulat nga nagupdanay kamo ya tungod sang paghigugma. Ginahigugma mo siya, ginahigugma ka niya, nagdesisyon kamo nga mag-asawahay kag magtukod sang pamilya, apang wala gin suwerte, ginbawi siya sang mahal nga Dios. Hindi mo kagustuhan ang tanan. So, pangamuyuan mo ang iya, pag-angkon sang kalinong, eternal peace para sa iya. Kag ikaw, pangabay man sa iya, updan niya ikaw, sa pagsugod sang panibag-o na pagpasimpalad sa imo kabuhi nga nagaisahanon. Hindi mo pag-isiling sa kaugalingon mo nga. Ano to kaina? Wala. Hindi ka na magpangaluyag sa iban pa nga mga babae. Wala nagasulod sa pensar mo gali magpangaluyag sa iban nga mga babae. Hindi. Huben ka pa, pila pa lang 35 years old. Ay, oo mga anak. Kung may mag-abot sa kabuhi mo, nga makabulig sa imo move on sa another journey sa imo kabuhi, taga-ikansa ang kaugalingon mo nga magmalipayon. Hindi ka magpaulipon sinang bangungot o sa kahitabo, masakit nga hitabo sa imo kabuhi. Nga pagkadula sa babae nga ginsa kamahal mo. Tuto Mario, pinakadako, hindi nga makabulig sa imo ang pagpangamuyo. Tandaan mo ina. Sana hambal ko bisan kay sino magpiling.
before ka mo magtulog sa gabi, yuhong ka mo, at basta feel inyong mata, pasalamat sa mahal nga Diyos. Sa 24 hours nga kabuhi yung hatag sa imo. Sa tanan nga blessings yung ginhatag niya, bilog nga adlaw nga nakapamahaw panyaga paniyapon, kag nag-enjoy ikaw, di ba? May problema nga nagabot sa imo sa sulod sa 24 hours, pag kung ginadala mo pa, tugtog sa imo katulugon, ampo sa iya, pangayo sa iya. Amo na bala, kapag niklas sa mata mo sa aga, kasi yung pamanatawin mo, tapos ang atong sini paminsaron, nagabugtaw na, di ba? Lista nagapiyong pang imo mga mata, kung nagabugtaw na imo paminsaron, good morning, Lord. Thank you for another day of life na naman. Another 24 hours na naman. Kung anong ihatag mo sa akong buligi, ako, nga mabatong kita naman. Kung problema, buligi man ako kung paano ko masolusyonan. Amo na bala ko subong sa atong kabuhi kinanglan, mangin malipayon lang kita. Pasalamat kita sa kung ano ang ginahatag sa mahal nga Dios sa itong sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag kinahanglan, ano gani, batunon nato nila. Be satisfied. Magaling kasi wala kaayawan ang tao. Di ba? Si tao malang katawi mo. Pero kung matunan nato nga batunon ako na ano lang ara lang, happy na kita. Todo Mario, hindi pa ulihi ang tanan. Kinanglan man malipayon ka pa. Ha? Ari man ang bahanon, ngagin pangabay mo ang bahanon ni Gary Valenciano. Ikaw lang.
Gary V, para man sensong sa niya, pagpalala sa iya sa ni problema, Tuto Mario, kabay pa, nga nakabulig kita pa mag-ani sa imo dughan, kay ni kapasanag sa imo komentaro, magbugtaw ka na. Ha? Tindog ka na, gwa ka sa imo shell, na sa di nagapaulipon, ikaw sa bangungot nga para nga, magtawhay, kang maging maaliwanay kag masanag ang imo kalibot. Okay? Magpangamuyo ka. Mm-hmm. At awe, ang ato na mga kauturan dira nga may mga problema sa ila arthritis kag rheuma. Ano itong panyawan liniment oil, ha? Ini produkto man sa Okay, manam yan naman si Tita. Ay, sa ito na mga palangga ka mga tagpalamatingan ng po sa Facebook Live. Sa liwat sa inyo. Mm-hmm. Ara na ay si Batchmate Hinidino Kade, salamat din sa pag-upod karon nga hapon. Jen Valiente, mayong hapon ni Tita Wilma, pa-shout out lang ko galita sa Manlapaw, Cobra, Valiente family. Dira sa barangay Salong or Salong, Kabangkalan City. Kung pwede lang tita, ara na. Ha? Kay Zet Alunan, good afternoon ma'am. Okay, thank you gid sa imo. Tito we, i-pray lang permi, iya asawa, abi mo to we. Kung magdamgo malam crush ka ikaw naman abot. Yes, at least na nakabati naman ako sina ha kag nakabalo ko tututod si Tita We malaho mo. No, kag syempre naman ay Ningning Villaluz. Naka-mute ito basta hindi mag si Tita Will music nan. Hindi nyo na mabatian kay hindi pwede, hindi ganyan natin maiyan. No? That's why gonna commute. Kay Rollis Dinoy, hindi ka maghibi ko na cute. Kay natural lang ina, na? Natural lang ina. Hindi ka tuon man di ba? Kag syempre, kay sa greetings, ha? Sa greetings nga ginhimo sa ila sila Gino Cesar, wow, thank you ma'am, stay safe and always kay Region Tan Villalon pagit pasalamat sila kay Inday Jean. Trina Marie Sugatmon is watching dira sa may sa may San Enrique. Yes, salamat gid, kamusta lang dira sa tanan. Tita Wilma, pag-greet naman sa ako na si Christian Fatima Santos, stay safe lang sa Thailand. Thanks and God bless. Okay, halini na kay Alma Gonzalez Posesyon. Salamat gid. Kay Marlene Diaz, good afternoon. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma. Kay Cart Razel, good afternoon Tita Wilma. Hello sa mga family repora sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolido. Sa mga taga-Dulidato nila, ka mga listeners, Ada sa Inday Norma, and Narihida, Ron Narihida Trava, Sanday Inday Jean, Hisulgon, yes. Tawe, happy birthday gali kay Maricel Ugore. Happy birthday.
Sir Edwin Gonzalez, good afternoon. Tito Wilma, pamati kami diri sa Maaho. Mayong hapon lang na arada si Inday Giselle. Yes, good afternoon lang sa inyo. Hello, Tito Wilma. Good afternoon, Tita. Please greet sa family Dinoy na nagirong to the Romeo Dinoy sa family ko. Sobra, miss ko na kayo. Almost 2 years na kayo na hindi ko nakita. Miss, I love you, nanay ko. Please greet kay Joel Moreno, Monelin Dinoy. By watching live, 325 CM Recto, Barangay 11, Tondo, Manila. Thanks, Tita. Ay nga mga anak mo. Mayong hapon ni Tetewa, pa-shout out lang ko kay Hill sa Manlapaw Cobra Valiente family. Dira sa may, oh yes, so, kung pwede. Okay, da na ina to. Salamat, Gid. Kag, mayong hapon man dira kay ara sila. Indeliza Diaz, salamat gid. No? Kay Lola Patricia sa Inayawan. Amo man na sa akon ami aga sa iya man gali amiga. Okay? Balikan ko lang ng iba naton karon nga greetings. Gani relax lang kamo dira ay. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Sa basic siya na? Yes, padayon anay si Tita Wilma. Sa dali-gid lang, Tita We. Ang ito na Zenton Plus Gold. Yes, Tita
Pagkilalaman ining atis, kay nga ti bunga ni sang paborito, isang kadamaan sa aton nga mga Pinoy. May green, bilog, pero ang bunga niya, lantawon mo bala? Ano paano mag-describe sa niya sa mga bilog-bilog niya sa bunga niya bala nga ang iya pangit, no? Gabilog-bilog nga daw, gabuklod-buklod, nga buktot-buklod. Ang iya unod may puti, siyempre, kada kwa mo na sa panit, pwede na siya kaupod. Ako magkaunon mo ko, bisan isa kakaing. Hindi nga dako nga kaing, nga gamay nga kaing kayang-kaya. Ang iyaliso, siyempre, ito. Kag siyempre, makita naton ang puno sang atis sa bisan din nga bayan sa Pilipinas. Pero siya, ano ba na mga sustansya kag chemical na magkuha naton sa atis? Nagkalain-lain nga bahin sang atis sa part sang atis tree. Pwede na naton makuhaan galisan. Madamo nga klase sang chemical kag sustansya. Kag may benepisyo pa sa atin sa ayong lawas. Ang dahon, makuhaan naton alkaloid nga kung tawag-tawgo na siya, chloroflatinate. Makita man ang isa ka alkaloid nga name sa dahon, sa liso, kag sa panit sang kahoy mismo. Ang panit sang bunga na sang atis, nagagulod-gulod, may alkaloids na galing mismo, may proteins na carbohydrates kag flavonoids, aparte. Kag ang liso naman sang atis, may ara na siya alkaloid, neutral resin, kag fixed oil, ara na gali sa liso. Ano naman nga bahin, sang tanom ang ginagamit bilang bulong, kag paano na ito ninagamiton? Sa dahon, Tita Wilma. Ang dahon sang atis, pwede natin makuhaan, ang dahon sang atis, pwede tagali ina mapabukalan. O kung hindi gani, pwede man naton nga dikdikon bala, para nga ipanglamhit na ang bunga, pwede kaunon mismo. Siyempre, ang magagamit na nga part, ang kanana isang bunga. Ginagamit man ang hilaw, nga bunga sang atis sa pagbulong. Pagi sa iya siniduga. Kuhaon ang duga sa hilaw nga atis, kag ipangpalhit sa apiktado yang nga bahin sang lawa. Na kundiin ang may let's say skin disease or whatever, no? Ang liso naman, sa masamin ay ginadumok, kaya ginamix sa dangis. Para gamito naman nga inughugas o kung pagpanglamhit. Ang panit naman sang kahoy, puno sang atis, pwede ina nga pabukalan kag ipainom sa nagamasakit. Ang ugat naman niya, Tita Wilma, ang ugat, abi ninyo kung ano, ginapabukalan ina para mainuman sang may ginabatyan. Ano mga masakit naman nga pwede bulmon sa atis man? Inang mga nagapalang hubag-hubag na ato ba lang din pang dikdik nyo itong dahon? Pwede na siya gamiton. Dason butangan asin jutay na. Kag ibutang iya sa nagana na para nga madasig nga magkuyom kag magwa. Ginapabuswang na, Tita Wilma. Na. Nami man ni siya sa mga problema sa mga iloy, sa ila ka mga kabataan nga mga kutuhon. O ang liso dugmukon, liso sang atis, butangan sang oil or langit, haranga ihulong, na ihiso, ihulong sa ulo, nga may kuto kag lusa. Na dilin na bilong nga gabi, antes bunlawan, pagkaaga ha, kag sa mga ginalupot naman, sorry sa mga nagakaon dira, tapos lang na, kahit ipainom mo lang sang dinagaan mo nga panit sang kahoy sang atis, effective ina para nga matagam o kung makontrol iya ang paglupot sang iyo dira pasyente. Nami man nga pamurga, di ba? Ang atis linaga, no? Ang ugat sang atis lagaon. Effective mga pangpurga sa mga bitok-bitok sa mga lugay-lugay sa tiyan. Para sa mga kabataan nyo, tawigin na kadlawan mo, pero tuod na sa makabuligin na sa ating mga iloy, ha? Sinahanglan inon ina. Uy, sa may rayuma, Tita Wilma, ho? Mga may rayuma, dira pamati. Pwede ninyo ipanghugas o kung ipaligo sa bahin sang inyo, parte sa inyo lawas nga nagasakit tungod sa rayuma. Ang tawi, ginlaga ninyo nga dahon sang atis para mabukinan ang pagpalanakit.
Okay. So may nagakalipong na gani, pwede man no? Ha? Tuktok ka lang sang dahon sang atis pagkatapos ano sa iya ilong na parang pag ginawa niya makaklo iya. Uy, maumpawan ang mga kalipong. Nakakamakin niya yan giliw. Sa mga sagat pag sa insekto, effective ang atis. Ang duga sang hilaw nga bunga sang atis, ilamhit niyo lang ang duga niya sina effective. Sa masiling niya, malala na kinagpansan kung ano nga sapat-sapat dira. Sa mga diabetiko, ginapainuman sa ilang linagaan sang linghod ni dahon sang atis. At kung may diabetic ka, try mo na. Okay? Yes. Inaiyaan silaman ka mga makita na ton nga mga benepisyo sa atis. Season subong sa atis, hindi na no? Na, inday? Kay madamo na sa tanong na atis. Padalaan niya ko ganit picture sa bayabas niya. Bisaya. Okay. Inaman na nga itong sinina-share sa inyo sa karon nga hapon. Okay, salamat man, Tita Wilma. Diba? Pero ang this man, ang ato na na DTX 500 capsule. Pero, yeah. Alam niyo, ano na si Tito We, sa itong sini mga kauturan nga nag-upod sa itong sa Facebook Live. Kanining Maria Luz. Yes, Maria Luz Rialdo Macunat. Hello, good afternoon. Kamusta na ikaw? Ha? Kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Hello, good afternoon. God bless always. Salamat kay Tito We. Maristela Lujera. Mayong hapon, Tito We. Tamyaw ko lang na si Nanay Marit sa Lapak. Sa Marit sa Lapak. Duldula Castellana. Nga sa nga always give Tita Wilma, no? Always give nga naga pamati sa imo ay nga anak ka, oo. Virginia San Antonio Alpinda, Tita We, amuning ginainom ko permigyan mga 2 years na ko sinigainom linaga nga dahon niya. Thank you, gid Tita Wilma, tihamakon mo yan. Ara sila iya mo, no? Jose Herson Lapiniculio, good afternoon, kag salamat git sa inyo. Ara man siya nag-upod sa iton sa siningahapon. Maristela Luhica, Alohera, no? Okay, kag hindi maghibi, may nagahibi na bala sa aton Facebook Live. Relax lang. Pray lang permi, asawa ya, yes, done na ina, Tita We. Kag ariman, mayong hapon lang da, ay nadula na siya. Anyway, Tita Wilma, okay lang ina sila. Kay hindi ko siya mag-click, kay naga-bisyo-bisyo siya. Di ba, Tita We? Okay lang na. Mayong hapon lang dira. Sa naga-bisyo ang akong monitor para sa ating sini-greetings. Salamat, gid na. Kag Mami Diana Consolasyon, nagawpod man sa iton karon nga hapon. Kamusta lang? Kag maayong hapon lang dira sa imo. Yes, Tita Wilma, okay lang kid. Mami Diana Consolasyon kay Daddy Boy dira sa Isabela, kay Mami Pilar, kag kay Daddy Boy, Nanay Dayin. What happened to you, Tita Wilma? Hindi ko na siya Sige lang, balikan ko lang na itong sinigreetings. Kaya nga, hindi ko siya ma-open. Ha?
Okay, balikan lang kamo karon ni Tita We sa kadugay-dugay. Dali lang yan. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year. 44 na. Sa ito na yung mga kautulan nila. Nagka-problema sa immune system. Mga ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ina ang 100% pure squalene, wala lamang chemical, wala sa malay na side effects sa inyo, ikaayong lawas. Kinanglano na ito ni na adlaw-adlaw gil. Siyempre, hindi ka maghagay, pero hindi magpa-depress, hindi ka magpagka-stress, kinanglan, mag-enjoy ka man, mag-mangimal pa, kadlaw, kay nga ano gani, laughter is the best medicine, kinanglan man. Kay kinanglan, papaskuhon nato na ito immune system, tungkol sa atong sitwasyon sa karon, batok sining makahalalit iya, kag makamamatay nga virus. Ang atong immune system, pabaskuhon pagi sa pag-inuman sa itong Dr. Pinoy Squalene Capsule kada aga pagbugtaw gid. Pero kung ikaw may problema sa ikayong lawas 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palaman ko tanon sa itong produkto, kag sa imo ginabadyak Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag namtang man Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, sa District sa may Locwas, Mandalagan. Mapakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag available man sa tanang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay, kadto na kita Tita Wilma sa pagbasa sa tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Biyernes, Agosto 21 tuig 2020. Una-una nay, ang mga celebrators naton. Yes, aton mga birthday celebrator. Happy birthday. O syempre, ang aton yes, kay Counselor Elcid Familiaran. Yeah. Kaya balugitan ako naman po pangabudlay niya sina. No? Happy birthday lang sa imo, Counselor. Kag stay healthy and safe man. Sa ibang paginaton ng mga celebrator, ha? Happy birthday.
So, mga Leo, ina sila. Ay, mga Leo, na tao Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Okay, ang inyong horoscope. Make yourself busy. Karon niya nga adlaw. Sa pagtrabaho din sa sulod sa inyong tuluyan. Kag kinahanglan, magpakatawhay lang. Magpakatawhay lang na tungod sa problema nga imo ginaangkon sa karon. Nga sa din involve ang sila ka mga upod mo sa trabaho. Kaya nga, mahatagan gid na solusyon. Saligan mo man subong adlaw nga advice sa imo abyan na tungod sa imo problema sa imo love life or sa mga singles na iya nga mga Leo. Mga masuwanti mo nga numero 9, Justin 9, 22, 29 kay 33. Electric blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman na gusto 23 tugtog September 23. Virgo, hindi mo ma-deny, ha? Kag hindi mo man mapawalaan ang pagbulig sa isa mo kaabyan. Kag ariho, hindi mo man pagdayuno ng isa ka bagay kung hindi ka sigurado sa nga mga resulta sina, paulo pa mentar ka man sa maayo. Ano mas wanti mo nga numero? 3, 12, 32, 39 kag 42. Pink is your lucky color. Sa mga Libra, September 24, tubtob, Oktobre 23, ang mga tao nga malapit sa imo balatyagon, tagai na sila importansya Libra. Kag magpasalamat ka man sa pagbaton mo sa sitwasyon. Mga maswerte mo nga mga numero 3, 9, 12, 22, kag 8. Turquoise is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, Adi, Scorpio, hindi ka man magpadala-dala sa silabo kang imo balatyagon, kag hindi ka man magpadala-dala sa ingat, sa manggad. Budget, ibutang sa husto nga lugar. Para nga, makita mo ang imo galastuhan. Kag para man nga magkaumpisa ikaw na makasave, makasipon. Para masuwatin man nga mga numero 3, 4, 15, 20, kag 40. Lucky color, citrine, yellow. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtog Disyembre 21, about maayo gid ang panahon para sa imo karon nga adlaw. Good kid. Para nga dugangan mo ang imo kaalam kag ihibalo kag ang imo eksperyensya. Ang kuna, ang mabinungakon nga paminsaron karon nga adlaw. 2, 8, 14, 19, 24, kag 35. Ang mga nasuwati mga numero. Sky blue is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtog Enero, Justin 9. Ang anuman nga transaksyon sa negosyo, dapat hinuon mo pagkaligad iya sang udto. Butingon ini nga hapon. Kung may suwasyon o sa mo gid say maayo. Mga masuwanti mo man nga mga numero 1, si Ace, Justin 9, 34, 37, kag 40. Garnet red is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, maganitaw Enero 20. Yes. Aquarius, maganitaw Enero 20, tugtog Pebrero 18. Ang nagasugid ko no sang matuod, ang magsugid sang kamaturan. Ang pagsugid sa kamaturan, makahatag sa imo sang kahilwayan, Aquarius. Ina, kung may mga pagtilaw sa trabaho mo o kung sa karon man nga relasyon. Mga masuwanti mo nga numero 1, 10, 16, 34, kag 40. Honey yellow is your lucky color. Okay, unay na nga ba sa atong pagbasa sa mga zodiac sign para man sa horoscope karon nga adlaw. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sinin.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o Action Radio Philippines Standard Time, alas 12:45. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang panya
Okay, this si Tita Wilma magpadayon sa pagbasa sa mga nabilin, yung mga zodiac sign para man sa itong horoscope. Diho sa may Indonesia. Ay, Indonesia gintay og sa magnitude 6.9 nga linog na. Ang mga affected countries among Timor-Leste kag Indonesia. Oho. Kag Eastern Indonesia gid ya, na kag base man sa US Geological Survey on record na ha, sa Southeast Sulawesi. Sa kabisan ko nga sa kadagatan iya nag-igo ang sentro sa linog, wala man sa ginbaytak nga tsunami warning. Wala pa sa kahalitan nga gin-report sa naman sa meteorology, climatology, and geophysical agency sa Indonesia. So sa update sa sila nga balita bantayan man naton karon sa pinaneton ka mga public affairs program. Hambal ni Miss Marty Haniba, happy birthday to IITF Chairman and Vice Mayor. Kung tumina sa latang balko, nandito po ko ni Belisita uwi mo. Charge na lang na, tao lang po. Ka Vice Mayor Elfid Pamilyaran. Basilin ni Mia Montorio timing sa guitarist dayon. Okay. Ka Miss Jane Candido, good afternoon. Kay Nanay Pert Candido. Anthony Jones, Tabalong Harvillo, kay John Michael Milas Paiko, salamat din nga madamo. Okay na, Tita Wilma? Okay. Tapusin natin ang mga nabilin ng mga zodiac sign. Ang Pisces. Ano nga Pisces na tao Pebrero, Justin 9 to Marso 20? Ang imahinasyon ni Pisces, subong nga adlaw sa mga Piscean, karon nga adlaw, kadamo, madamo sa mapusmanon ng mga ideya para sa kaayuhan. Ang unod sa imo paminsaron. Pero Pisces, umpisahan mo man nga magkinot para nga may pagdugang ikaw sa imo kapitan nga may plano ka magnegosyo, paamo ka na blaw. Masuwerte mo nga mga numero 2, 7, 15, Justin 9, kag 41. Jade green is your lucky color. Sa mga Aries, ang mga Aries naman, na taong Marso 21 tugtog Abril, Justin 9. Ang advice na tungod sa mo pinansya, kinanglan dapat mo man i-considerar, kag dapat ito na naman sa maayo. Hindi ka man magdali-dali sa paghatag sa imo desisyon sa kung ano nga sensitibo nga bagay. Aries, pag masuwanti mo nga mga numero 5, Justin 8, Justin 9, 29, 29 kag 36. Emerald green is your lucky color. Sa mga Taurus, mga natao Abril 20 to Mayo 20, ang komplikasyon, Taurian, na tungod sa kwarta sa nakaligan nga panahon, makaangkon ina sang solusyon. Ang paggasto naman, tinanglan disiplina gid, no? Disiplina kung mugid ang paggastuhan ay mga masuwati mo naman nga mga numero 5, 8, 16, 32, kag 42. Mga masuwati mo nga mga numero, lucky color mo is aqua blue. Na naman, tawi man. Gemini. Ay mga Gemini, mga natao Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Gemini, hindi ka man dapat magpadala-dala sa swaston o kung sige na sulsul sa iba. Hindi ka man dapat mag-alang-alang o magduwa-duwa sa imo palangga. Planuhas ng maayo ang imo plano. Mga masuwati mo nga mga numero 8, 9, 26, 27, kag 39. Lucky color, pan yellow. Kag sa kadapusan natin yung zodiac sign Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22, ay ang imo ikaayong lawas among dapat mo nga hatagan mo sa nagakaigo nga pag-atipon Cancer. Kinahanglan mo man nga magsinot sa ginauyatan mga kwarta para hindi ikaw pagkulangon. 5, 6, Justin 8, 22, kag 35. Mga masuwati mo nga numero, dollar green is your lucky color. Kabatian naton, aton mga zodiac sign para man sa ating horoscope sa karon nga adlaw. Action Radio Philippines Standard Time in Punto Las Tres, ang aton na nice 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls and the ocean of mercy. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life,
immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tita Wilma sa pagpangalan versus my life, pero sa sinigabayan of dianay ninyo ako sa pagpangamuyo sa ngayon. Orasyo Imperata, better sex COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa pagpagamuyo ng wag sa mga Diyos para sa ito na batok sa sini pinapagatuan na pandemic ang coronavirus. Okay, and this was Tita Wilma na po sa mga tagpalamatinin pa niya Mama versus My Life. Ang drama sa Aga versus My Life na kasaysayan relasyon. Matapos sa August 24, pagkadating nga daw 25 pag-buo na naman. Ang babatian ninyo sa This My Life na drama sa Aga sa kasaysayan probinsya na. Okay?
O, para na sa dason nga si Mana. So, si Tita Wilma, so sinigabahin magapaalaman sa inyo, pero I'm just money ito sa Bible verse for the day. Halin sa Psalm chapter 3, verse 3. And it says, "But you, Lord, are a shield around me, my glory, the one who lifts my head high." Madamugin niya salamat sa inyo mga pananggan ito ng mga tagpalamati. Buwas na naman. Stand by sa ito kong drama mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!